Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Ang ini nga oras, ginadulong sa inyo sang Max Vita. Protektahan ang kalusugan with Max Vita. Kung may tanong ka, mag-usap tayo sa Facebook ng Max Vita. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Mupot sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 20 na bulan sang Hulyo, tuig 2020. Ano ang mga balita kag mga isyu nga aton daydayon karon nga adlaw. Sa likod sang protesta, rally dire protesta didto sining karon joint venture sang Basiwa. Wala gid mapunggan, permado na sang Basiwa. Subong prime water ang 25 katuig nga joint venture. Nga wala makakuha simpatiya ang nagaprotesta bangod ang mga konsumidor daw natunga ang ila sini nga pananawan bangod sang wala pulos nga serbisyo sang Basiwa. Laban nagalaom nga bangod sining prime water makahatag maayo nga serbisyo. Amo nang rason ko nga wala makaangkon sang suporta lubos ining nagasinggitan nga hindi pasugtan ang joint venture sang Basiwa sa prime water. Amo na nga wala madinalagon ang pila ka mga singgitan. Kay kung tani maayong serbisyo sang Basiwa, pwede ser opdan inaasang pabuluyo. Sino ba luyag nga magsaka ang balayran sa tubig? Wala sang maluyag sini. Pero sinong maluyag nga padayon na sa malawig at tinuig nagaantos ang iba naton nga mga kauturan sa pag-angkon tubig. Pulawan mo makatubig ikaw. Hulaton mo tong ang gabi. Hulaton mo kagahon kag makaangkon ka tubig. Tiyabi mayo klase serbisyo na. Ang tao lang magupod sa protesta, hindi kinalamian sila sa Basiwa. Wala sila nalamian niya sa serbisyo. Ang tao nagalaom, nagahandom nga bangod sang prime water, makaangkon kita sang mayong serbisyo, nga hindi kita hagad pulaw, hindi kita hagad antos, nga makaangkon tubig, amo na yung matutuod.
nga magpasimpalad na lang ang pila ka mga konsesioner nga madugang-dugangan kung madugangan gimandyutay ang saka sa balaran sa tubig, maayo lang ang serbisyo sang sa mag-antos kita, tugtubuhi ka diri sa Bacolod. Lantawang natabo sa Basiwa, may loan tag media bilyon, tianong natabo, antos gyapon ang mga konsumidor. Ang iba niya nga nauyunan sa mayong tubod, okay lang, hipos, wala komentar. Ang ginakomentar lang, hindi amo nga binayranay, hindi amo nga billing. Pero ang wala yan makakon tubig, may tubig man pero nagaantos, wala gid nagakomentar. Amo na ko nga na pirmahan ang kontrata, kaya wala na gugyon ang konsumidor mo. Magyon kay mo yung kung sige ni nga Basiwa lang magpadalagan, antos ito tubtubsan no. Amo na nga nagpabinturar ang tao, nagipos ang tao, nagupod na lang, kay basi pa man lang nga ang prime water among makalubad sa problema sa tubig sa Bacolod. Lantaw bang record sang prime water sa ibang nga mga lugar, hindi ka mangani maayo. Galing, nagpasimpalad kita, nga basi pa lang makahatag maayo nga serbisyo diri sa syudad sa Bacolod. Amo na kung nga ang tao daw wala magsapak bangod sang hindi amo nga serbisyo sang Bacolod City Water District. Di kon pamatian ta si Councilor Archie Baribanya ti sa labton na nila buwas damlag kung maayong serbisyo. Ilang taon ta? Kung hindi maayong serbisyo, kung magpalpa mo di. Bombardiyoon mo da ang mga board member da, board of director sa Basiwa, kag mga opisyal. Pero mientras tanto gaantos ang pumuluyo, may ano ta nga protesta nga hindi ini pagsudlan sa pila ka mga pribadong sektor, wala sang lubos nga 100% nga magupod ng tao. Kay nagaogtas na, hindi na magwanta ang serbisyo, hindi na magwanta ang pulaw bugtaw, makaangkon ng tubig, bangod sining palpak yang pagpadalagan sang Basiwa kung isalig mo lang sa ila. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako si Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man
sa gihapon. Padayon action radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, Action Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. Ini maayo man niyo nga lihok sa syudad sa Bacolod. Ang tanan nga mga frontliner, pasalamatan sa ila pagpangabudlay sa panahon karon sa COVID-19. Karon nga adlaw Lunes, ang report ang komitiba ni Councilor Cindy Ruas magahiwat sang isa ka komperensya angot sa gini proposal bla atagan hazard pay kag one-time special risk allowance ang mga frontliner sa Bacolod. Aber, pamatian din karon sapon ang pagpinungkuanay, pilayan ang ihatag. Ang pundo kuwaon ini sa vacant position sang syudad dalin Enero tubtub Mayo 2020. Kay siling ni Mayor Bing Leonardia, ang paghatag sang benepisyo sa mga frontliner maayo para sa akon maayo gidi.
Mayo nga bisan paano, may konswilo man sila bla. Sa ila pagserbisyo, iba nagmalasakit na, iba nalatnan na. Puriya palayo, ang iba nagkalamatay na. So, ini nga tikang subong sa syudad sa Bacolod, maayo gid, no? Para sa akon, maayo ini nga tikang. Bisan tagyutay lang kon may inisyatibo, bla, nga mahatag sa mga frontliner naton, nga nagataya sa ilalawas, nagataya sa kadelikado sa ila kabuhi, ang obligasyon ginatuman agod nga tumangon ini mga pasyente na tapikan sang COVID-19. Kag kun may ara gid man inughatag ini ti pasalamatan ini sa mga frontliner naton makabaton benepisyo gikan sa siyudad sang Bacolod. Isa ini kamayo nga tikang bisan paano makahatag man bala sa ginatawag naton daw kaayuhan para sa mga frontliner na amo ang nagatubang sa kadelikado subong nga panahon. Kung tagpila, kagkada sinong mahatagan, hulaton tayo na pagkatapos ng komperensya ni Konsihal Cindy Rojas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52 na para sa kumplito nga management sa inyo liver detox mag DTX 500 gid. Adlaw-adlaw kay ang DTX 500 may detoxifying compound ini nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. May mga panakot siya phytochemical antioxidant pagunta sa nagahubag nga atay. Labi na gid kon may diabetes ka, mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, kinahanglan mo gid ang DTX. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 53. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dayang pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na Federlip Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation. Oy, padayon gid, nagapanawagan, nagabaton sila loan application kag loan renewal. Lakip na, nagaagda kung mag-loan ka diri ikaw, pinakanubo saka. Hindi ka mag-antos bala sa ngagad bayad kay manubo ang saka para sa pag-loan mo sa chattel, ATM loan ninyo, business loan, salary kag bonus loan, real estate mortgage, car or truck financing, GSIS, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, allotment loan kag housing loan for construction kag renovation. Bisitahe sila, second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Kontaka sila 0922-294-6862 or 0905-438-9450. I-email sila federlip17@yahoo.com. Facebook, Federlip Lending Corporation. May mga satellite sila nga opisina sa corner yung Kidalan Guria, La Carlota City. Kontak lang 0908-447-1495. May ara man sa Dalan Mabini, Sonpordas e Talisay. Kontak lang 0947-605-5543. Kung mag-loan ka, now na. Federlip Lending Corporation. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Kadasig sang oras. Ari ho, si Senador Francis Pangilinan nag-upod sa panawagan ni Senador Franklin Drilon nga ginaduso sa Administrasyon Duterte nga sertipikahan urgent ang anti-political dynasty. Ini laban-laban sa tuis ni. Laban-laban sa palpak ni. Ano pagduso mo sini? Iduso mo sa presidente ang anti-dynasty bill nga ang bata ni Presidente Rodrigo Duterte, miyembro sang Kamara. Ang isa mayor sa Davao, ang isa vice mayor. Ang presidente mismo, amo ang naglapas ning
iduso ya ang anti-dynasty bill, ikaw presidente, iduso mo ni nga mismo ang tanan mo nga pamilya aras gobyerno. Di kundi daw hindi amo, inutil nga klase pagduso ni. Kag iban nga mga politiko masugot sini. Alin pala sa una, hindi ni maprubahan kay ang politiko subong nga ara sa poder, hinimo nila nga daw ginarian ang politika nga may panalumdion pagkatapos ang amay saylo sa bata, pagkatapos sa bata saylo naman sa apo, halin sa lulo, bata, kabataan, apo. Hinimo nila nga palangabuyan kaginarian ang politika. Di maduso kay moya sang anti-dynasty bill para lang makakas ining mga oligarke. Di palaban is tunaw yan. Laban sa damgo. Budlay niya, hindi ni mintras tanto maaprubahan. Mintras tanto nga gapungko da ang mga politiko nga ang tanan nila nga pamilya ara nagapungko sa gobyerno. Do ginarian bla, inimo nila palanublion ang politika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:02. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyo nabatian ginadulong sa inyo sang Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing.
Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas, at Aksyon Radio Philippine Standard Time, la City na standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.